Mga kapusong masobra 2 pesos nga pagnubo sa presyo sang kuryente, ginpatuman sang more power sa Ilo-Ilo City, subong nga Hunyo. Samtang ILECO mga puso plano man, magpanubo sang 2 tubtob, 3 pesos per kilowatt-hour ng electricity rate sa June billing. Yaring balita ang itutukan ni Zen Kilantang Sasa. Halin sa kapin 11 pesos kada kilowatt-hour nga presyo sang kuryente sa residential consumers sang bulan sang Mayo. Nagbuhin sang 2 pesos kag 50 sentimos ang panukot sa kuryente sang more power subong nga Hunyo. Bangod sini, yara na lang sa kapin 8 pesos kada kilowatt-hour ang bill nga nabaton sa mga konsumidor sumugod kahapon Hunyo 18. Ini kasunod sa mando sang Energy Regulatory Commission nga pagpaiway anay sang sukot sang generation charge sang wholesale electricity spot market bangod sang pagsaka sang presyo sini. Apang sunod sa more power, ang porsyon sang generation cost sang WESM ang igadugang sa electric bill sa mga konsumidor sa bulan sang Hulyo, Agosto kag Setyembre. Hindi tanan-tanan nga bill niya i-divide by 4. Ang portion lang gito ya sang WESM nga component sang aton bill among i-divide by 4, meaning ang kuryente nga ginmakalta sa aton bilateral agreements in full gyapon bayaran. Si Nanay Aida kahapon lang nagbayad sang ila electric bill nga nagdangat sa 1,214 pesos nga konsumo sang tinalikdan nga bulan. Apang nagakabala ka na ini sa posibilidad nga liwat nga pagtaas sang balayran sa palaabuton. Naman may mo tabi kundi bayaran ta na lang para hindi ito makapdan. Bentahan naman ang pagnubo sang presyo sang kuryente sa bunga bulan para sa mga negosyo, kaangay sang machine shop. Bill di sa shop, dako man mo. Dako ka na nagamit mo, puro electrical. Kung magnubo sila, dako ka na mayno sa palibot. Ang iba nga konsumidor sang ILECO 1 nga nagaserbisyo sa kabanwahanan sa 1st District kag mayorya sang kabanwahanan sa 2nd District nagalauman nga mabuhina ng ila palasanon. Mas okay pag kung magnubo. Kay siyempre ang tapos ang ba na namon kung gisaga kakibot kami kagamay sang bill namon ligad tapos sa subong na doon naggulpi nagdakuaw. Ini ang pwede gid malauman sa mga konsumidor bangod suno sa kooperatiba. Magapanubo ini sang 2 to 3 pesos kada kilowatt-hour sa June nga rate. Apang gina-finalize pa ini subong. Sa karon masobra 14 pesos per kilowatt-hour ang sukot sa kuryente sang ILECO 1. ILECO 1 is proposing for a 5-month standing na staggered payment sa consumer para ma-reduce pagit imbis ka 25% ang bayaran sa spot market sa bill. Mahimo talaga siya 20%. So, i-pass on mo na siya sa succeeding bill sa mga consumers. Hindi siya 20% hindi siya 25% kundi 20% na. At least ma-reduce gamay ang ating na rate for succeeding month. Upod kay si Rilo Renduque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.